C ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines.
radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibo ang inyong oras sa Pilipinas, alas 10:05. Oras, boylog nang iradulong sa inyo. Sa kalwan sang Klinika DTX 500, the Superior Antioxidant. Kag boylog man nga iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman giradulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Hindi gid magsulab inyo sulok-sulok bisan mag-inom kamo nga hindi makakaon. Kag subong man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men para sa mga lalaki kag sa mga babae nga nagakadula na ang gana sa kama. Kag subong man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nagasexy ka pa. K5 Night Watch, K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch, Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch, Night Watch. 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 Oras na ton mga ka-K5, 8 minutos na nakarigad sa alas 10. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton mga kauturang sa 180 ka mga barangay siningaton ni Sirad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapos, Lapas, Harom, Mandurriao, Mola, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton Binalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate.
Lakip na sa mga taga-isla sa Palawan, Mindanao, Cebu Island. Ag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5, good evening. Ag welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainitinit kag nagabaring aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan maging kaupon man naton karon ang mga report na kag informasyon nagikan sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang nga mga tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo, upod man sa ka-K5 Eric Cañizares. Samtang mangin kaupon man naton karon ang mga pilaman ka mga balita kag information alin sa aton nga mga ka-K5 lady reporters. Upod karon sa ka-K5 Kim Caluyo and sa ka-K5 Karin Badilla. Mga balita naman nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall with ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa aton sininga Provincial Capital, upon naton si ka-K5 Alex Escalante. Sa kinandan upon naton diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastora. Sa aton nga news center upon naton ka-K5 Sunny Punay. Sa kinandan ako naman niyo ka-K5 June Alojado Capulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is Monday, July 29, 2024. Pala nyo na kung ano ng July 29. Salamat kayo sa tanan nga mga nag-greet sa ako na. Mas especially nga ako sini nga mga ka-K5 family. K5 News FM Iloilo family. Kag sa amon nga boss. Sa kay Dr. Amil Itangoy. Sa aton mga HR. Sa pangkabilugan, sa tanan-tanan nga mga pamilya namon diri sa K5 News FM. Salamat kit sa inyo sila nga pagdumdum. Pulo panago man tani-tan mo kay hindi kay manigara. Man ang diskarte nga daan sa K5 News FM management ng obra nila. Mas gani nga makasulod ka di si ila. Kwaon gid nila dayon kun anong pizza birthday mo. Mga dungol blaw. Ginawa taman tani ka pulo panago para nga hindi ta mabalaan nga kita mabalan kay 5 Andre nga gama-tama tatigulang. Pero panago matatani para nga magpahubin-hubin nga mga unikakak nga ginbulgar gid sang K5 News FM di ba tumimo. O sige na lang. Pero at least ang bintaha kay 5 Andre mo ko nga gabi mo programa. Kay kung mga adlaw mapilitan kay baka litson mo. Subong nakasamba ko nakalikaw ko. Pero laban-laban may manukot gini. Kuan lang magsweldo lang Ay mapadala ko di bisan kuan mapadala lang ko di litson Kuan man ko naghambal nga litson baka o litson baboy, basta litson lang. Pwede man nga litson nga isda, pwede man nga litson nga hotdog. Ay tinigulang na ta. O sa tanan nga mga nag-greet sa aton na salamat kit sa inyo siring sa inyo siring nga pagtamyaw sa aton. Appreciated. Appreciate ko ang tanan-tanan niyo sining nga mga ginpagtamyaw. Although nga hindi ko na maisa-isagid kamo pang reply bala kay kadamo-damo man. Hindi ko gid maubos reply bala. Tingob na lang O tingob na lang ni tingob naman lang ni sa manti. Pag abot ni karon alas 12 ni tapos naman nimong. So salamat gid sa inyo tanan-tanan nga pag tamyaw sa aton, no? Very much appreciated kag happy gid ko katama. At least damo-damo ka mga nagatamyaw sa aton kang dumdum sang ato sining kaadlawan. Una-una gid mga ka-K5 ni gin pasalamatan aton ang mahal nga Ginoo. Nga ginlabot yang akon nga edad kay 500 damo-damo nagapamangkot. Kiling ni Richel Rojo sinya hawyang Aryo. Di mga ka-K5 ti way ko ga kuan mong way ko ga binutig sa edad mo. Kuan na nyo, isip-isipan nyo, biyang na tao sang July 29, 1972.
Sipa nyo kung pala edad ko. July 29, 1972 na tawo. Wala nyo na. Mga kaki-5, no? Nambalang tanggit ka mo. Nga akon nga itsura, siling nyo do 30 anyos lang. Pero, ang edad ko ya, 52 na ko ya. Ako na... siling nyo nga daw ka bataon, malang mo nga itsura do 30 anyos malang na. 52 anyos na ko. July 29, 1972 mo. So, nauna, ginapasalamatan nato ng mga Ginoo nga ginhatagan kita sang maayo nga lawas. Ako nga kilala ya pag birthday of Lucky 5 Andre. Nagkadto sa sakwan sa simbahan. Tapos nagpangamuyo to sa upo di asawa ya. Ambal ya to pagpangamuyo niya, Lord, niya thank you gid salamat kay sa ginhatag mo sa akon nga kabuhi. Nga kag ang pinagasa ginapasalamatan ko gid pagid. Kag ginapangamuyo pagid kay ginapangayo kabay pang hatagan mo ko sang mayong lawas. Tampaon sa kasawa ya. Ano patyaga mo sa akon tambok naging ko gapangita ka pa mayong lawas. Paano daw daway ka nagana sang lawas ko kay nako. Sunod gani mga muyo ko, may klaruhan nyo ngayon nang hindi mabala mag-double meaning kay 500, hindi ba? Hindi kay siling nga tungod kay nagapangayo ka sang mayong lawas. Hindi kay mayong lawas nga uyaba, kundi dapat maghambal ka kumplitohon mo. Hatagi ako sang maayo nga lawas. Maayo nga lawas, wala po silingon healthy body. Dapat healthy ka, maayo nga lawas. Amo na dapat yung pag-akon pangayo mo na iya. Maayo nga lawas, baga pabilin nga maayo nga healthy ang lawas ta. Amo man na importante, hindi importante ang manggad, hindi importante ang propidad, ang importante maayo nga lawas. Nga ginahatag sa ato sa mga Ginoo. So mo nang una-una ginakon nga pangamuyo gin pasalamat kay ina, no? Ikaduha, naging pasalamatan ko, ang akon nga siyempre iloy. Kaya kung hindi tungod sa akon nga iloy, way ko kita kalibutan. Sa sulod sang siyam kabulan nga pagdaladala sa imo pagkatapos. Grabe ni sa ngunang pagantos ang iloy ko sa akon pagtawo, pagbunagit sa akon Lucky 5 ba, Andre? Grabe nga pagantos ang iloy ko mong sa tanan-tanan kami nga magulutod, anong kami ka magulutod. Ako ang isa sang bata sang iloy ko nga puwerteng antos siya pagbunag sa akon. Ikatatlo ako sa amon nga magulutod. Ako ang pinakaagot nga lalaki. Kaya nga ako nga manghod puro tanang babae, tatlo man anom kami mo. Ako ang pinakagin antos siya gid. Man nga nagpasakit sa isa ka adlaw. Pagka ikaduha nga adlaw ay magyapon ko magwa. Ikatatlo ka adlaw unway ko pag ikarga sa salakyan nga numero 5 nga binpress nga 6x6 blane nga truck. Way ko pagkarga si nanay sa salakyan nga binpress numero 5 nga 6x6 yung tag-iya sina mga lupises blao. Kara kami sa Hacienda. Way ko akon magwa. Dito ko ya nagwa sa salakyan nga botsilingon na tao ako sa salakyan nga nang binpress numero 5 nga tracking nga numero 5 nga 6x6. Tapi na tao na bunag sa truck. Lantawan nyo itsura ko bla, lantawan nyo blakon ilong bla do tapaludo ka truck ko. Kaya joke lang hindi nyo mapagpatami kahikay masang itsura nga bisan na mula ni pero kung kisa do may nanamian masako na. Ako na mga kakipag, so that's why nga pwerte pagpasalamat ko sa akon nga iloy kay bisan amo na to nga grabe nga pasakit ya at least nabunag ako. Subong mga kakipag, kinapabugal man ko sa iloy ko at least may bata sa nga announcer ay hindi Lucky 5 Andre nan pwerte nga gatawag sa kina ni nanay ko abi ko grabing tawag ya ay nag-greet kisa sa happy birthday sa akon. Ang iloy mga kakipag amo na nga kinana iloy nyo planggaon nyo nga ang iloy mga kakifab yan malimtan ng iban pero ang birthday mo hindi maging malimtan. Mga siya nagbunag si imo, siya nagpasakit si imo. Tatay gani kung kaysa kakalipat pa na mo. Pero ang nanay yara ginaya. So mo nga akong ngagin pasalamatan. Ikatatlong ngagin pasalamatan ko of course kamo tanan-tanan nga mga tao ngara sa palibot sa akong nga kabuhi nangin parte sa akong nga kabuhi. Kanangin parte sa akon sini nga kaupod sa akon sini nga pagtrabaho kag mga best friend, mga friends kag mga acquaintances. So salamat kay sa inyo tanan-tanan mga ka-K5. Sa inyo tanan-tanan sa mga sumalakdag. Thank you so much kay sa inyo tanan-tanan. Sa mga classmates ko na, no?
ka classmate ko nga si Ricky Arto. Kuan man o, great man. Salamat classmate. Ayos. Sige. So mga ka-K5 sa ato siling nga pagpangalagad. Dali na kita sa aton karon nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pangalagad. Sa aton karon nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita sa aton karon nga mga headlines. Pinaka napunan sang di malas ning tawo nga niyo kay 500 na aksidente sa mga ka-K5 sakay sa iya nga sa kuan nga motor na aksidente. Pag aksidente sa iya respondihan sa aton nga mga pulis. Pag responde sa aton nga mga pulis nagkalawasag ang mga dalay nga syabo. Dubuhot silingon doble katama ng kadimala siya, doble gid na aksidente na siya. Na-recover pang ang mga dalay nga mga syabo. Natabo sa may area sang Banwa sang Dumangas mga ka-K5. Tawa bala ko na nung klase ka. Sus Maria Ihunes di Garapon di Santissima nga klase ho. Ikay mo kita sina nga gasakay sa iya nga motor. Sus na disgrasya saya sa may dalan mga ka-K5. Tiko ni siyempre matawag pulis ang mga tawo. Pagkato sa aton nga mga pulis, kung nakuhaan pa saya sang illegal nga druga, di kayo mo kita naman. Kung di malas siya, daw nagtingob git. Natingob git yung di malas siya. Na-aksidente na, nakuhaan pa sang illegal nga druga. Pagkatapos, to sa nga mabulong sa ospital kay 5 Andre, laban-laban dito ito sa isunod ilupot sa presyuan sa Banwa sang Dumangas. Kay tarso nga klase katao, dito halin man. Damati ko dito sa kuno halin sa pier sang Dumangas. Amo nagali nga dali ang tarso ya. Kay nga may mga binulto gali sang syabo nga dala kag karga ang tuntong dungol. Maluoy ka man tani saya kay na-aksidente sabla hindi bala. Galing basta gani may ginatawag naton nga divine intervention tapos git isang Ginoo ya baka tunto ka ha. Ari mo ay hindi ka madakpan sa mga pulis kay hindi ka maabot nga nagabaligya ka syabo. Ari mo ho kay piktosan kong ligid sang motor mo. Pag piktos ka ligid sang motor ya tumbalay sa dalan. Ginuriod yang lawas ya sa dalan mga ka-K5. Tapos ang tiil ya binutangan ng laki-laki kay na balbagin. Sos pagrikisa sa iya kay siyempre ang aton nga mga pulis siyempre mangita gila na sa mga identification niya. Itala sa nga gamay-gamay nga daw suludlan nga bag. Ginbukad para makuha ang iya nga mga identification. Mga ka-K5 ay nano matimo na si Plata nakita ka aton nga mga pulis ya mga syabo. Mga suspected syabo mga ka-K5 kag may mga kwarta pa. Siguro mga proceeds siya siguro ni mga K5 no. Baligya mo. Alin siguro sa pier to nagkarga pa siya alin sa Bacolod ba kwanto na pangumpra pagkatapos dinalaya kadto dito pagkadto sa syudad or pagkadto diri sa Iloilo. Sa malipot nga sugilanon kay 5 Andre. Hapos katama magwa sulod ang illegal nga droga sa aton nga pier. Kita nyo? Kung wala ini maaksidente ka kay 5 Andre, wala ginimbalan. Butsilingon masyado katama kalak o kung butsilingon masyado kahalog. Masyado kahalog sang inahimo nga pag bantay sang aton nga mga katapo sang ano nang gabantay naman Philippine National Police, Coast Guard kag ano pagid, mga otoridad naton mga ka-K5 sa pier bala, no? Masyado kahalog sa ilang nga pagbantay. Yara ho. Wa sulod lang mga ka-K5 diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Ang illegal nga droga. Kung wala ni mga ka-K5 maksidente ning lalaki nga ini, di wala gini mabalaan nga may dala siya gali nga mga illegal nga droga. O kita nyo? Sa malipot nga sugilanon, sa mga aksidente sa salakyan, talagsa sa Malacca ikaw, makabati sa mga balita nga mga ulo aksidente nga ini kay 500. Subot siningon, kung wala sang mga aksidente kasubong sini, laban-laban naglusot na ini ang
ining mga suspected nga illegal nga droga nga ini, laban-laban nakalusot na ni. Subong ang mga suki sini nga mga ginabaligian niya laban-laban gapurula ng mga kalimutaw nga nagahiringo-hingo na ni siguro sang halasuyop nga lamon sang dalay nga illegal nga droga mga kakifay mo. Ha? Kita nyo kagabi nga may ara nga nag-trippings to nga dalan gani. Way magko direkta ginagahambal nga addict to Way magko direkta hambal nga nakasyabo to Pero ano nga klase abi ka utok imo kun mayo kag patarong utok mo abi kay 500. Balan mo na gid nga National Highway na ang dalan sang diversion, ang BS Aquino Drive nga ina. National Highway na perfect na mo salakyan da dasig lagan sa mga salakyan da. Kay mo yung maagis tunga sa dalan nga daw kun na pamatyaga mo di ikaw ang tag-iya sa dalan blaw. Suway kita gahambal nga ato kagabi itong mga nakita naton tunga matarong utok ya ma kung mas tunga dalan kay mo maagi. Way tagahambal ka direkta nga na pa si Bangdan ta nakasyabo na siya. O araw kita lang tawa nyo. Tawa nyo lang paglakat niya bla. Piho-piho ya mong makita mo gid nga tripping gid hindi bla ki 500. Tripping gid yang ikita o lang tawa. Tunga dalan siya gagi mong mga salakyan niya mo pa yang pobre nga mga salakyan. Sila pa yang galikaw. Ang isa nga nakakuha sang video mo nagasunod sa likod yo pero hinay-hinay lagan niya na. Ginabidyohan niya mong. Pero mga iba no lang tawabla sa kilid magtimbang, mga kaki-5. Puwerte mga salakyan niya mong kapahigad sa iya mong. Natawan yung bla tripping niya. Iway mo kung gahambal nga nakasyabo na. Pero kung siling nga hubog, hindi mo na mahambal nga hubog kay nga ang hubog niya gaduling-duling maglakat kay 500. Gaikis agi na siyang hubog. Inaya hindi hubog o lang tawabla. Tripping niya gini ya. So kung mayo utok mo, himuon mo na bala kay 500? So way kita gahambal nga direkta nga nakasyabo ni. Pero amo na ganing pamangkot naton. Ini nga tawo kung tarong utok ya himuon niya bala ni. Nan. Viral na sa dugay-dugay. Nakakakifay. Nan. Di bla? Di area mo maniyo. Na aksidente sa salakyan mo silingon nakalusot ang illegal nga droga. Kung wala niya maaksidente ning subject ini, ining suspect ini, wala mabalaan mga kakifay nga nagabaligya gali siya sing illegal nga droga, gandala gali siya sing illegal nga droga. Di ko na mo nakadamo nga illegal nga droga ang dalaya lang alam na alang man nga konsumo yalang tanan. Ubukso niya nakahigop may kun di magmudlat kalimutaw ya sa sulod sang isa ka sang pila guro mga iya sobra guro pila ka bulan nga gamudlat na kalimutaw yan di sa katulog ay. Hindi Blacky 500. Amo na ang isa sa mga punto naton nga dapat ang aton nga mga pulis subong. Sa kay pulis inang OIC Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Rasalan. Nami siguro sir butangan mo ni gid ni guro sang pulis da sa may pier sang Dumangas nga magbantay gid sa mga nagagwa sulod nga mga salakyan ilabi na gid mga motorsiklo at sa mga private man nga mga salakyan dapat butangan na da siguro sang mga sniffing dogs mga canine planning na tawag naton nga para nga magpaninghot sa mga salakyan da ang inyong parang at least mabalaan o hindi gani may guro butangan na da sang x-ray machine kay da wala sang x-ray machine da sa lugar ilabi na gid kung ang mga salakyan nga nagasakay sa mga roll on roll off nga mga barko wala na ya mga kakifab ginapaagi sa mga x-ray machine kay wala man sang x-ray machine dira nga lagyan ng ato sini nga mga salakyan kung may haragin mga x-ray machine para sa mga pasahero lang. Ining mga pasahero lang nga nagasakay lang direkta ba amula na ya kung may haragin man pero da wala gani. Ang naton madumduman nga may x-ray machine ari lang sa may puerto sang Buenavista Guimaraso. Sang kuan gali sang inang Guimaras Iloilo Ferry Terminal bladio sa may dirabla sa may Parula na may ara na da nga x-ray machine. Pero mga kakifay ang Dumangas daw ay abi request abi ni sino dapat na to requestan sini sino ang dapat mag-request hindi ba lang pulis pwede ka request ni o hindi gani nga aton nga Philippine Ports Authority dapat pwede maka-request ni o hindi gani nga aton nga kuan nga mga public official
Sa mga public official naton na si Governor Arthur Defensor Jr., mga board members naton, mayor, pwede ka muna ka-request siguro, pwede ka muna kahimo sang isa ka ordinansa daw, resolusyon nga naga-request sa ato sini nga national government o labi na gid kung siya kay sinoda nga mag-request ka mo nga butangan ang inang pier sa ginatawag naton mga ka K5 nga nga x-ray machine para nga ma-detect ang mga tao nga nagakarga sa mga kontrabando katulad sini sa mga illegal nga droga nga ini kaglakip ng sa iban pagit nga mga kontrabando katulad sa mga firearms mga smuggled firearms ni okay sa gasulod man di ini pagit mga ka-K5 ang mga smuggled nga mga kwanbla niyo nga mga tabako mga sigarilyo dumduman nyo nga may ginraid ang aton nga mga pulis ang aton sinigali nga mga katapos ang inang Marines unit may Chinese national nga nadakpan nga nagadala kag nagabaligya diri mga ka-K5 sang kontrabando nga mga sigarilyo. Amo man tong isa to nga nagabaligya sang kontrabando nga mga sigarilyo kag wala labot sinadamo pagit sa mga armas nan idin ga lagi ini so dapat ang ato sini nga puerto huluhugton taman mga ka-K5 toryan ta nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad sa programa ang K5 Night Watch tantang sa iban paginaton nga mga balita sa iban pa naton nga mga headlines. Mga ka-K5 suspitsado nga nakuhaan sang mga armas luthang kagin sanggin serve ang search warrant sa may distrito sang Lapos na talana nga mapasakaan sang kaso sa buwas nga adlaw regular filing why ni sa nakagwa ni sa dayon padumduman nyo atong sino ganing ngalan niya to si Donel Hiruta bla to nga nadakpan dito sa may Barrio Obrero Lapos. Mga ka-K5 damo sa mga pusel nga mga nadakop sa iya to galing pagkasunod sa pagkatapos ang 24 hours ini siya mga ka-K5 ang ginpagwa sa aton nga mga pulis bangod kay wala siya matigayon ka mahingagaw nga mapasakaan sang kaso ining si Donel Hiruta nga ini so karon no, sa report impormasyon nga ginhimo sang ato sini nga mga katapos ang Philippine Marines mga ka-K5 nga amo ang nag-service ang search warrant sa iya nga balay nga ini kag nadakpan kadakwaan sang damo nga mga armas kag lakip na sa mga kontrabando nga mga sigarilyo wala sa gali mafailan dali-dali sang kaso kag impreparar pang mga kaso nga nagplastar sa iya amo nang rason nga nagkagwa sa dayon sa prisuhan di damo nagsaka si Kilay ito kay nga ining si Donel Hiruta nga daan sang una gapabugal-bugal ka nagapasikat-sikat ni nga damo masa koneksyon mong bastante masa sa mga koneksyon isiling ko basi giman tuod lang nga bastante sa koneksyon kay man nga wala sa madakop sa aton nga mga pulis ang nagdakop ya Philippine Marines di ba so basi bala tuod daw di ano pa damo nagtaas kilay sang pagkabati sa to ngayon ni si Donel Hiruta nakagwa kag atong Chinese national kay gali natapos ng ila sini nga mga reglementary period that's why naginbuyan sang aton nga mga pulis nga dapat nga ibuyan kay kung hindi nila pagbuyan pwede sila mabalikan sang kaso sa ginatawag mga ka-K5 nga arbitrary detention illegal detention ba kay nga tinatapos ng ilang reglementary period wala sila mafailan kaso wala sila ma-inquest so tungod kay wala sila ma-inquest sa korte wala sila mapasakaan sang kaso once mga ka-K5 nga hindi sila mapasakaan sang kaso pag hindi sila marilis automatic manabat ang aton nga mga otoridad ilabi na gid ang naga-priso sa ila naga-detain sa ila pangod kay may posibilidad nga pwede sila makasuhan sang illegal detention ginatawag naton nga arbitrary detention mga ka-K5 amo nang rason kung nga ginpagwa gali sila pero subong nakuha naton nga informasyon nga naplastar ng tanan-tanan nga mga kaso kompleto nga mga affidavit kompleto nga mga kaso mga ka-K5 i-file buwas nga adlaw sa kay Donel Hiruta nga ini na
Amo ni siya ang nagmao ito sa may kuanbla sa may Bitiras Village nga may na sa labat nga bata sang pagpinalupok niya. Ara churayo. Uyar po silo. Trigger happy man nga tawo mo. Mga ka-K5. Tita mo damo po silya pag-grade sa aton nga mga katapos ang Philippine Marines. Mga ka-K5 special unit sang Philippine Marines na nagdakop sinisiya. Di regular filing ini. Bochilingon filean siya sang kaso regular mga ka-K5. Then after nga mag-file ang kaso, kag magsaka sa korte ang kaso, mga ka-K5, then ini siya ang pagapapanaugan sang warrant of arrest. Pag once nga ma-file na sa sang kaso, kag magsaka na sa korte, di papanaugan ini siya mga ka-K5 sang warrant of arrest. Pag papanaog siya sang warrant of arrest, then amo na dayon ang tiyempo nga ini siya ang pagadakpon sa aton yung mga otoridad, ina kung ari pa di siya. Pero kung malagyo siya, kung sa bagay, wala sang tao nga tubto sa katubtuban, hindi madakpan. Sana mo pang panago. Makapanago ka man to sa sulod sang pilag tuig siguro, pero hindi pwede nga hindi ka madakpan. Pareho sa kay Pastor Kibuloy, subong mga ka-K5, may 10 million sa nga reward money. Bisan maglabot pa, hindi guro malabutan, matsyag ko 5 tuig. Parang nga madakpan sa dayon na. Lagyo na ganito sino ganitong Espinosa tubla nga sa inang sa Leyte bla tong bata bla ni Ronaldo Espinosa bla tong mayor mga ka-K5 nga ginlusob sa mga pulis sa may silda kay nagbato siya kay may 45 siya napatay siya. Ang bata ito bla sino ganito si Sherwin. Si Sherwin Espinosa. Mga ka-K5 dumduman yon, lagyo na ato na sa ganis Dubai. Ato na sa ganis sa Dubai labot pa sa aton nga mga otoridad. Nano pa ginaihan kon mga amo na ni kasimple nga mga tawo. Dugay-dugay pila kadlaw yung mga ka-K5. Was nga magpanaog ang warrant o bare sa sining nga mga personalidad. May posibilidad nga ni sila ang madakpan mangyapon sa ato sining nga mga kapolisan. So sa mga nagapamangkot ngambal sila nga niya nga ang Kirwin galino Kirwin Espinosa hambal ni Abdul Jacol. Kirwin gid magalito no. Dumduman nyo si Kirwin to. Espinosa mga ka-K5. Dakpan ganito lagyo na ganito sa Dubai. Dakpan mga gapon during the time of former President Rodrigo Duterte. Ayan pa subong mga ka-K5 nga muna. So sa mga nagagtaas ang kilay nga abi nila kung ano natabo nga ang nakagwa ini ang duha ka mga personalidad nga ini nga mga inang illegalista bangod kay ini sila ang mga nagahupot sa mga kontrabando mga ka-K5. Ang rason gali nga nakagwa sila bangod kay natapos ng ilang reglementary period wala sila ma-filean kaso. Pero subong inog-file ang kaso mga ka-K5. Buwas ang report naton nga unang nga pagasakaan sang kaso amo si Donel Hiruta and atong isa ka Chinese national mga ka-K5. So duwa sila pang filean to sila sang kaso. Then after sina pag once nga magsaka ang kaso sa korte, maga-isyo nga to sila nga korte sang warrant of arrest. Pangdakpon man na sila gyapon. Ang importante nga may ara nga kaso nga ipasaka sang sawala. Kaya kung wala sang kaso, damo gidayon na mataas ang sikang kilay nila. Gindakop-dakop nyo tapos wala gin-file ang kaso. Ginpang-ariglo ka mo? Amo na blang punto. That's why nga iniya mga ka-K5 ang pagpasaka sang kaso nagapakita lang nga wais ang mga ariglohan nga natabo. Galing, ginhimo lang nila nga regular filing. Kamo niya siling naton blang nga slowly but surely blang K5 Andre. Bochilingon bisan hinay lang ang paghimo nila sa pag-file sang kaso. Kung sigurado man nila nga affidavit kompleto kag ang affidavit makita nga mabaskog mga ka-K5 nga makahatag sing natawag nga probable cause bla kag makahatag sing natawag nga inang pag-abot bla sa korte bla hindi ma-dismiss dayon bla. Kay kadamo-damo sa nagakatabo nga may mga ginapasakaan sang kaso, ginadali-dali nga ginapasaka sang kaso sa mga pulis. Pag-abot ito, madamo sa mga kapalpakan, damo sa ginatawag naton nga mga ang term ginagamit sa ato sila nga mga
mga legal term nga ginagamit sa mga abogado kag sa mga judge bla. Bot sila may ara nga mga ano gani ning ilang nga ginagamit nga mga term ni nga mga ka-K5 nga rason kung nga ginadismiss ang aton nga mga huwes. Ginadismiss ang mga ginapasaka sang kaso. Bangod mga ka-K5 kay kadamo sa ginatawag nila nga mga technicalities. Naamo na sa ang term nga ginagamit sa nga to sini nga mga legal terms sa mga abogado kag sang mga huwes. Kung kaysa daw abogado naman ta kay daw halos kilabanan pirmi lang taga kadtos korte. Din kay mo kita sina nga birthday ko ginaya may hearing ko akon yes man. Amo na nga pasensya gisakol makopdanan di wagi ko ka palapit sa inyo kagina di kay nga ato ko ako sa korte to ginapisa-pisa ko akon pamangkot ka mga abogado to sa kaso ginfile sa akon. Kalawig mo sang pisa-pisa nga pamangkot sa akon ka mga abogado sa ginfile nga kaso sa akon nga cyber libel. Birthday mo ya ginapisa-pisa kay mo ka pamangkot. Maya man kay ang abogado nga nagapisa-pisa pamangkot sa akon. Gin-greet yaman ko happy birthday. Kaysa doon balong ko sa tani ba na ano ka man imo sa turni man? Greet mo ko happy birthday pagkatapos to ginapasakit mo pang buot ko sa mga pisa-pisa mo nga mga pamangkot. Kalawig-lawig tinir ko skorte higaw ko kabutwa mga ka-K5 mga 4 sa hapon mo. Ay Maria Ihunis te. So amo na mga ka-K5 no. So mga technicalities amo na kun nga kadamo sa mga kaso ang ginapasaka katulad sa mga illegal nga droga, mga kun ano pagida, nga ginapang-dismiss sa mga huwes kay nga ang mga ginapang-file nga kaso sa mga pulis, ginapang-file nga mga kaso sa aton nga mga otoridad, kadamo sa mga technicalities. That's why ito ko makita sa huwes karon nga may mga technicalities di kundi useless ang ginfile nga kaso kay 5 Andre, ginadismiss lang dayon sa aton nga mga huwes. That's why nga muni mas nami gani ni nga regular filing ang ginimo sa ato sining nga mga otoridad sa maritime sa kay Donel Hirota kag sa sining isa ka Chinese national nga ini mga ka-K5. Pasensya gid way ko malawag-lawag ngalan ka Chinese national kay ngalan niya hindi ko ma-memorize. Kay Donel Hirota lang ngalan na memorize ko. Ang Chinese hindi ko alang-alang ko to palagpatan ngalan niya to si Kwanto. Si Kung Choyla to, si Butchikik to. So mga ka-K5, duha sila to regular filing mga ka-K5. O kabay pa nga ginpanamit-namit nila ng mga affidavit kag mga panghimo nila nga mga pagplastar sang kaso para nga inang sigurado bla nga inang makita bla nga daw magadulot gid ang kaso sa sining mga tao ini mga ka-K5. Ayos, wala sige. Sa ato sining nga pagpangalagan mga ka-K5 aman pagid nga mga balita kag information, iban pagid nga mga headlines. Hairstylist dakop man sa drug bypass operation sa may distrito sa Madruyao pagido. Ano ni saman aging standby kamo ato magkakuha ng mga follow-up report. Samtang pagkakita sang buaya sa isla sang Boracay, isolated incident kuno sa suno sa DOT6. May buaya sa Boracay. Araw-araw man. Sa bagay isolated na nga makakita sang buaya sa Boracay. Gusto nyo makita buaya raw sa mga city hall, kapitol, munisipyo. Inaya mga ka-K5, sigurado ginaya, hindi na isolated. Adlaw-adlaw, ara na sila ya. Nakabarong pa. Na ano kami nyo man? May punto na ang hambal sang Department of Tourism Region 6. Asang DOT nga may nadakpan dito nga buaya sa isla sang Boracay mga ka-K5. Husto na, isolated na. Gusto nyo mangita sang buaya mga ka-K5? Kadto kamo City Hall, Capitol, sa din pagin naman sa mga munisipyo, sa mga barangay hall. Ara na buaya! Nami pa na mga itsura na nagkabarong.
mga manol kamo inyo nakakita kamo Boracay isang buaya sa Boracay do mga manol kamo inyo man. Oh, hindi kamo magminanol bla. Gusto nyo magdakop buaya ara damo-damo nagkabarong. Sari-sari nga mga opisina ni si gobyerno. Gusto nyo DPWH may ara pa day. Siling ni Abdul Jacolo, siling niya. Yan delikado, siling niya kung madayon, siling ang bagyo. Kay maginamo naman, kay ang listahan ay, maginamo na gid, kay sa listahan ay, kay ara ang mga buaya na. Kita mo? Pati manug lista buaya. Sila ni Johnny Mendoza, sila may buaya, gani sila sa TV. Sa mga barangay pa, wala, sa mga barangay pa kayo sa City Hall, wala, aba. Kumporme man yung mga dungo ba? Kanami siya, kumpurmihan nyo bang ko ba? Nugay na, balaan ko, ginakumpurmihan nyo ko kay birthday ko subong. Maria, ihunis ni garapon ni Santissima o perti kadlaw ni Borandak na masugak si Borandak sang kadlaw. Namito niya klase o. Sa Boracay ito, kita sila buhaya to, dakop nila. Ihambal sang DOT Region 6, Department of Tourism na yan o, ang DOT. Mga kakipam niya, isolated lang na nga kaso normal yung isolated eh. Ang hindi isolated nga daw halos kadadlaw-adlaw makakita ka buaya. Hambalanta ka mo. Lagaw ka mo sa mga opisina, mga government offices, City Hall, Capitol, mga munisipyo, sa mga barangay hall, sa mga DPWH. Din pa may buhaya sa Senate, sa Congress. Arada, nakabarong pa na sila. Tapos sa panawag na sila, bayo ko na no? Your Honor. Hey, kanamit turn. Ano ning si Abdul Jacol ni kasabad si mo sa niya Sir John. Niya pa out ko lang da siya si Kalbo. Amon na sa amon ang tagalista sa mga ayuda. Si Kalbo. Wala sige Mga ka-K5 Istoryahan talaga karon diri sa ato sila nga pagpanglagat dakpan nga buaya to. Gamay malaglitong buaya nakita sa Boracay no. Gamay-gamay nga buaya. Yung kagamay-gamay nga pagkabuaya. Kita ka mo sa buaya nga lagko nga mga buyunan ara sa City Hall. Sabi na. Ara sigurado niya sa sapay. Parang bastante na ka mo sila. Sa iban nga mga lugar, ang mga buaya kay 500 ginakaon. O hindi bla? Diriya sa aton yang mga buaya di manog kaon. Alay pa way pasang kabulusgan. Maria Ihunes. Nagutumon kami panyapon ng mga duwa ni K500. Nagutumon kami sila biskwit na amon panyapon nga duwa. Amo niya birthday nga ginapanyapon biskwit mo. Gusto nyo mga tambukan, yung mga buaya na abay-abay kamo pakita-kita ka buaya nakita nyo sa Boracay nga do kaniwang mangani na. Para tambok ng buaya sa mga government offices. So, sapay ila sina nga sa sapay pa lang bastante ka naman. Wala sige ang mga balita mga ka-K5 ngayon na batihan. Ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Power Trayo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ano nga mga Power Trayo ni? Mga produkto, mga ka-K5 nga mga food supplement
sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga sarang makabulig para sa paayad sang ato sining ginabatyag nga mga balatian. Like for example, Klinika DTX 500. Nga kaya ang Klinika DTX 500 superior antioxidant ini siya. Wala labot sina na ayo man ni siya para sa mga diabetic naton nga mga kauturan. Kaya ang Klinika DTX 500 may ara nga ampalaya leaves with the sugar cane extract powder or the sugar cane extract mga ka-K5 nga sa din ang ining ampalaya leaves may ari ini sing natawag naton nga charantin nga nagabulig sa pagpanami sang pagfunksionar sang aton nga pancreas. Sa din ang pancreas naton amo mga ka-K5 nga nagaproduce sang kanamiton nga natural nga insulin. Ang insulin amo naman ini nagakontrol sa aton nga blood sugar level. Nan, amo na rason ko nga kung diabetic ikaw, tal ang diabetes mo, once ka magamit ikaw sang Klinika DTX 500. Plus pagid nga may ara siya nga antioxidant, bangod sang di sugar cane extract nga ara dira sa DTX 500, mga ka-K5, super antioxidant ini. So amo na sang nagakakas mga ka-K5 sa mga toxin sa aton nga lawas, mga oxidative stress, iban pagid mga ka-K5, mga selula naton nga nagkalamatay, ginakuha ini mga ka-K5 sang ato sini nga antioxidant sang Klinika DTX 500 kag ginailisan sang bag-o nga mga bag-o kag ginapatubo ang bag-o naton nga mga selula kag ginapanami kag ginapabutang ginapahuben kag ginapang-ayo ginapang-repair ang aton nga mga selula nga magbalik sa huben mga ka-K5. Amo nang rason siya ginapamangkot ninyo kung pila na edad ko. Gahambal ka mo nga di pila na edad mo, lingkot 52 na ko subong, pero ang itsura ko do 30 anyos lang, aragaya. Hasta ang hulag ko do 30 anyos lang. Tinag-basketball pa gani ko kinamong. Mga ka-K5, galing pirde lang kami, 1 point amon nga pirde. Abansi sa amon sa amon nga katunggali kagina sa Team Jing. Mga ka-K5, 1 point lang. Di malas lang kaya ang tira abi ni Sir Jing Hulaton. Mga ka-K5, ang tira yung lang lay-up ya. Naglatay lang sa ring, way magsulod. Pagkatapos nag-rebound, tatlo ka mga upod na mo nag-rebound. Sila nga tatlo nag-agaway kabula, way pa. Way madakop. Mga ka-K5, ate bo silingon ginhatag ito ang tsansa nga madaog sang amon nga katunggali kagina to kay kung mga wala kung kami nagdaog to ilaban-laban ti kun itani magapabilin kami nga number 1 sa tournament sang Iloilo Executive Basketball Club mga ka-K5 no mo na nga amon nga basketball tournament second conference sang grupo sa tanan nga mga grupo sang miyembro sang Iloilo City Basketball or Iloilo City Executive Basketball Tournament or Basketball Club. May ngapon sa inyo, may ngapon, may gabi sa inyo tanan-tanan da ha. Ilabi na gid ang sa grupo sang Team Jing. Mr. Jing Hulaton. Kag sa amon nga team leader nga grabe ang entusiasmo si Doc Al Estose. Kag sa iban nga mga grupo sari-sari kami na di mo. May medyaman, may doktor, may abogado, may pulis. May mga negosyante. Kumplito ka K5 Andri mo. So thank you. Congratulations sa ato sining mga sa mga nagdalaog kagina sa amon sining nga mga katunggali sa team. Congratulations. Kag mayong gabi sa kay referee nung abwe. Kag mayong gabi galida sa in charge. Sang Iloilo Sports Complex. Sakay nung tapos lipat ko ngalan niya. Sino ganito ngalan naman si ano ganing ito man Ilinser ngalan ito man. Tapos ini isuknaan niya kunin mong. Suknaan niya itong buwas laban-laban kung makitaay kami mong. Ambal mo, hindi mo malipatan ngalan ko. Malipatan mo to pag ato ka na sa K5 Sinisya na. Abi kay kada mo damo sa mga inatubang ta. Kadua way pa kami kapanyapon kay Pabandreo. Tiyan mo naguro daw nalipatan kagit. Kakapin pa way ko gina kainom abi sang klinika inang may tisi. Ang nainom ko lang klinika di Tribayo. Tiyan mo na.
Mga ka-K5 sa ato sila nga pagtagpalamatin. Sa mga gusto mag-inom, mga ka-K5, no, hindi na kamo maghulat pa kag panuha-duha pa nga magamit. Sinisang ato sila nga na-introduce sa inyo nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center nga mga produkto, mga food supplement, mga ka-K5. Kaya mo ning kampiyon. Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, kag Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Hindi parang nga way kamo hinulsulan, ulihi lang pag hinulsol, subong palangadaan inom na kamo sini mga ka-K5. Ayos. O hala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad, siling ni Ralph Dasa Luntaw, sila nga may buaya man pa rin nga gapamuyayaw, sila nga dapugaya. Laban-laban, ikaw na, kaya ikaw gapamuyayaw, siling mo dapugaya. Ay, pare Ralph Luntaw da, may gabi lang. Ari ni sa kwan, ari gasalig ni sa kay ato sa samay damam mo. Kaya ato ni sa samay damam. Saudi Arabia, mga ka-K5. Kung mga lapit na di siya, dalon ko yun sa kikihatag to sa taong ginahambal yan nga buaya mo. Mga ka-K5, ang mga produkto ni Doc Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, mga ka-K5. Kag sa tanan man nga mga Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, kag magpasakop sa aton nga suki ayoda promo, mga ka-K5 o konsap para nga may tsansa kamo nga magdaog sang mga dalagko nga mga papremyo halin sa 10,000, pagkato sa 5,000, pagkato sa 3,000, pagkato sa mga 1,500, 500 kag iban pagid nga mga consolation prices halin sa Klinika di Alternatibo Medicina, mga ka-K5. Balikay kita dugay-dugay sa aton nga mga followers, standby kamo. Don't worry, hatagan ko karon sang hatagan ko sang hostisya inyo sila nga pagpulaw-pulaw sa mga gabi diri sa ato sila nga pagpangalaga. Oras alas 10:55. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalang tao, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. na hindi ako ka. Ano? Wala ba itabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung bas mo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
Samahan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magkita pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan hanggang... K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Oras naton karon nakalabor kita sa 6 minutos na kaligad sa alas 11. Man galito sila ni Pare Ralph Dasa Luntaw. Sa uman gali pre no, abi ko sa damam. Sa kay Jo Marie Jo Files, nya good evening Idol John. Happy birthday, nyari kami diri tanan nga mga tanod nga nagapamati sa imo. Si Tanod Commander Albert Ardunya, ka team leader sa kay Victor Saluten Magdael Jr., sa kay Jo Marie Do Files, Barangay Kagawad Linde Villena, sang Barangay Rizal Estanzuela City proper. God bless Idol John. Thank you gid mga barangay tanod sa mga kagawad na. Thank you gid mga barangay kagawad. Salamat gid sa pagmonitor diri sa aton nga pagpangalagad kay sa mga barangay tanod sa tanod outpost da sang Barangay Rizal Estanzuela. Sa kay Clemente A. Madarico Jr., good evening. Sa kay sinong pagid John Mendoza nya idol ang buaya sa Boracay ni Wangman parihas da sa amon ni Wang kag nakamotor siling niya, nakamotor pa siling niya dapuga. Sa kay Dor Iscorbro, niya grabe man ang tawa ko si mo idol, nami nga tupiko ang buaya ba. Namo na kanamiton sa inyo kay kung mga amo ganit nga mga klase sa mga tupiko, gapanamit gid kamo. Pagkatapos kung laybilon gani iko, kulang isa laga tubang skorteto. Sino pagide? Sa kay Henry Agudilos, sila niya, yan ang tama. Anong tama? Tama ka na may tama. Sino pa? Mga followers ta. Sa kay Abdul Jacol, niya Sir John, pa-shoutout ko lang. Nabasa ko na si Calvo. Yan ang siling ni John Mendoza niya sa pelikula gani. Siya niya may buaya. Sa personal pa, dapugaya. Tama na rin siya. Magkamukha pinamuyayaw. Manano man kamuman. Hindi man nabiya mo na. Sa kay Mikael. Siya niya happy birthday. Thank you niya. Good evening idol. Please shout out sa Oleya family sa Mohon Arivalo. Salamat. Kay Marivic de Grisha, ang kadlaw ya, sobra pa sa kay Burandag ang kadlaw ni Marivic de Grisha.
iban pagid, ano pa, sino pa di? Sakay Jan Cesar Abante, good evening. Lot Kanha, good evening man. Thank you sa greetings. Sakay Generosa Civiliano, thank you sa greetings. Sakay Marborca, sakay Paul Flo, good evening. Thank you for sa greetings. Maili Divina Gracia, thank you sa greetings. Tristan Yat Gulay, good evening. Kay Joel Puras, thank you. Jen Miharis Lindong, good evening. Kag sa kay classmate ko da Ricky Arto, sa kay galantaw kami sila niya, happy birthday, galantaw kami diri Subong sa imo sa barangay 39 Bacolod City. Sa kay Nenfa Tahala, happy birthday Sir John Kapulot, permigay kami kapamati, thank you. Kay Wilbert Libuna, niya ka kay 5 John, happy birthday. Ilogabi ka kay 5 John, tingog ni Rene Santa Cruz ang DZWB. Bao, grabe tingog yan no? Pero ngayon, kung ako siya na mag-tingog, ang ngayon ko da, no? Sobra pa ko siya. Sakay, sakay Rolly Bilaong, siya niya kantahi sila Sir John Forever Young. Ay hindi, team song na ni Johnny Young. Kay Jeff Ryan Kanya, niya 52 ka na sir, pero daw 15 anyos ka lang, babar sobra-sobra ka man imo, hindi man pag-amana. Kasi karon kon masalaan ta karon nga minor. Sa kay Richel Rojo, thank you. Sa Marco Di Asis, happy birthday sila niya, thank you man. Kay Nilo Bisonia, thank you. Kay sino pa, kay Ma'am Beng sa PSG, thank you. Romeo Sobere, thank you man. Kay Jeff Brian Kanya, thank you. Vicente Sol Hamura, thank you man sir. Kay Andre La Pastura, ari sagli sa tubang ko. Sa kay Romeo Subiri sa mga taga K5 Pasig City da mayong gabi man, thank you no. Salamat kid sa pag-upo diri sa ato nga pagpangalagad kag sa K5 News FM miyag-aw man. Salamat man na sa kay tukayo ko Sir John Amahan di Tanoy. Ayos. Honyo 7 sa niya John, happy birthday. Ang buaya di nakabarong pa. Sa kay Glenn Gerhem niya, good evening John, shout out lang si Tita Ninette Banggiro nga namati siya anay programo antes nagbalik sa Hong Kong subong nga gabi. Ay wow, sige pwede ka magkapamati sa Hong Kong kung nara Canada. Iyat ka lang sang imong cellphone kag maglantaw sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page. Jo Hormilio Salya, good evening Sir John, happy birthday, God bless, thank you. Kag okay. So si Julie Alberca Gansya, may gabi man. Sa kay John Cesar Villaruel. Sa kay Mateo Onaliera. Niya ara sa Quiapo sila ang source ng illegal drugs. May ginmit lang sa ngalan pero hindi ko na paglawago na. Kay Elvin inang Tumakin Brose. Good evening kasi kay JC Doctolero. Watching from Dumangas. Thank you sa pag-greet. Ari na, naka-standby na sa piyak na tuloy niya si KK5 KK5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa mga detalye na, sa mga balita na tipon sa ato siling patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, happy birthday K5 John sa iyo. Dapat ang imong kanta mo niyo. Happy na birthday pa. Happy na birthday pa. Happy na birthday pa. Aragay. Do pambata K5 John. Wala ka kunogid ga tigulang sa edad K5 John. Kabalo ka kung si Anhing Dolphy Quezon pa sila niya. Laughter is the best medicine. Yes. Kabalo ka naman sa aton pala kadlaw ta iya, no? Bisan ko isa galain na buot ta ginakadlawan ta lang ano pasal anto isa buang.
Pero ang importante, happy per me. Yes, Kay laughter is the best medicine. Ang imo kuno nga pagkadlaw sa matag adlaw-adlaw nga tanan nagadugang sa pagpalawig sa imo nga kabuhi. Kita nyo mga buang, halos kada sulata mas dalan way patay kadlaw yan tawa kundi bisan grabe nga wala ligo-ligo pero buhi gyapon. Amo gani kay John. Di ba? Yes, amo get 5 yan kasi lang gani. Kay edad mo kuno do 30, 35. Do dirap lang kung edad mo kay 5 John. Do way kagaro ka tigulang gid yan linsang liga tubtob subong. Edad lang nagatigulang ya, lawas waya. Paano abi magtigulang sina kaya nagapahubin among ginainom taning power trio sang klinika de alternatibo medisina wa. Hay. Kulang pa sila. Aba. Ayos, so sige, salamat gid kay 5 Aron sa greeting, no? Pila kadto makabawi magyapon ko sa imo kung magpakasal ka na. Maninoy lang ko. Kulat kon to gina kay 5 John. Sige kay 5 John. Dire kita anay sa ginpatigayon na naman, no? Nga bypass operation. Sang iya naman ni kay 5 John sa Police Station 10 sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. Okay. Kay 5 John. Why nagali doon gin-relieve gali da si ano si sino ganito? Si Bintiroso kay 5 John. Bintiroso, relieve gali to si Bintiroso kay ang ginhilinan sa to parties billiard ni ni Boy JB Sokal kay 5 John. Ni Buknoy gali no? Ni Buknoy kag ni JB Sokal. Kung ako sa Kabintiroso, pagkitao ko itong duwa ito kag pang pit calls talinga mo. Muna na halit-halit yung mga duwa lang tawa bago plan na pungko. Uy, gani mag-init ang ako nga buli sa station 10. Kinakas lang ko kaya. Ano kay halit-halit yung mga duwa. Buknoy gito, si Rapid Fire gito kag si JB gitong rason mo. Amo ka kay 5 John at ambal ni Hipe. Ati wat sugal ko na kay 5 John. Sila gito nga duang halit to tilang tawa. Sige, may na kay si Colonel si Lieutenant Colonel ano gani Obregon, no? Yes, kay 5 John. Siya nga uyat subong na sa Police Station 10. Ti mayo kay may drug bypass operation. May nadakpan naman dayon. Sige, proceed. Yes, kay 5 John, nadakpan dere ang hairstylist kag miyembro ini sa sang LGBTQ kay 5 John. Kung isa ka agi si Nonito Sirag, 40 anyos sang Barangay Lapayon ni Ganes, Iloilo. Natigayon ng transaksyon kay 5 John, kay nasang hapon, dira sa may Barangay Taft North, Mandurriao, subong nga adlaw. Sa diin, kay 5 John, sunod kay Lieutenant Colonel Obregon, karabaklan diri si ang subject, sang isa ka plastic sachet, sang suspected sa kay 5 John, pag sa pagrekisa diri sang police surveyor sa iya na-recover pag diri kay 5 John ang pila pagid sa plastic sang ginapatian sa bo tatlo ni kay 5 John ka plastic ang na-recover sa iya tapos na-recover man diri ang bypass money kay 5 John tapos iya nga kwarta cellphone sa iya nga bag sa rin ang ginsiling pa ni Colonel Obregon nga nagdangat sa 4 gramo ang bugat sang suspected sa bunga ilan na recover sa subject kag may market value sang 27,200 pesos kay 5 John. Dako magaling na recover siya ni. Ano ni aging ni? Yes, aging. Si Gingging. Amo get kay 5 John. Ano ni sa hairstylist? Hairstylist siya kay 5 John. Kag kay na kuhaan man siya naton sa statement nga ginaako niya kay 5 John nga nagagamit sa sangigal nga droga yara na sa tunga sa tuig ang pag-engage niya tapos kung magkuha sa kanusang droga kay 5 John ginapaagi lang sa iya nga abyan tigayon kay 5 John kag lubos ginapanginwala ining pagbaligya sang droga kay 5 John so ginaako na lang gamit lang pero pagbaligya wala na ako. Yes, kay 5 John. Ang version niya naman sini o kung rason, kung niya nagagamit sang droga, na pampapagsik niya kuno kay 5 John. Pampapagsik. Yes, kay 5 John. Kung may kwarta siya, ti amaling pagkuha niya sang ilegal nga droga, kag ang oras sige magamit kay 5 John gabigid.
Tinga kinanglanon niya gid nga magpagsik haw nga nung kag nga kon magamit sila sang illegal nga droga nga gapagsik sila sa kwan lang na iya sa paminsaron lang na iya gusto niyo magpagsik tudo araw inom ka mo extend food supplement for men bla taon ta kundi hindi kundi ka mo grabe nga pagkapagsikon marado ka na sa aga sa udtog sa gabi may midnight pa mo amoged araduhay imo daga mo na nga siya bugid man kabalo naging kamo nga illegal ikaduha makapaguba sa utok na sa paminsaro nyo lang na nga nagapagsik kamo pero sa pagkamatuod lang lain na ang inyong ginahulag. Yes, amoged Chief John. Kay mga disturbado na ang mga utok nyo kay ang utok nyo amo na ang ginatarget nga ginaguba sang sining methamphetamine hydrochlorides nga ara sa sining shabu nga ini. Yes. Amoged Chief John. Amo to ka kayna nga samtang nga naga-interview kita dali ka sa subject. Kakaurungan sa Chief John. Pero malhas barakag nagapangiupok ang nawong kon ang guya niya Chief John. Salamat siya kay kagina pa na sa dakop ko mga subong nga gabi. Bisan birthday ko way kumahimo makantagi ko gyapon mo. Amoged Chief John. Dungol nga klase ka mga tao ni inaano man ka damo mo sa inyo nga mga sirawayon sa susyudad man. Amoged Chief John nasa ring man to kay ni Colonel Obregon nga tagon sina madugay na actually ang monitoring sang iya ka pulisan diri sa subject kay tiila ni ginaano pa ginatulit pa nila kundi pagid ni nagakuha sang supply ining subject Chief John kay sa bakay ti pagaligan ni sa Chief John kita nagabangat pa diri sa Iloilo City i-check pa nila Chief John kung bala ang nakuha ni siya ng illegal nga droga pagkadalo niya pabla sa Banwa sa Liganes sa Chief John. Kay taga-Liganes ni siya? Yes, Chief John. So pero din sa nadakpan dra sa Mandurriao. Yes, sa Top North Mandurriao. Top North Mandurriao ba sa tabok lang sang Desamparados kag Bakhaw. Yes, K5 John. Kag diri ni sa sunod lo ni sa K5 John, diri sa napatungan sang Mega World. Ukon sa iping diri sang gasoline station Brasan City K5 John kay dito may lunok. Sa puno diri sang lunok K5 John. Dira gid siya? Yes. Basi kon upod ya higop da ang kapre. Kabalo ka kung anong panawag sang sang kapre nga babae? Abduway pa ko nakabatik kay 5 John. Ano kay 5 John? Kamre. kung lalaki, kapre mo. Kundi ang babae, kundi kamre. Kita mo, dugang naman na hubin mo, kaya kakadlaw ka. Amo kay 5 John. Basi upo dyan na da, ino, higop na yung kamre, blada. Drag isa sa lunok nga plastar mong? Amo kay Chief John. Kag mo ni mapatihan mo kay 5 John nga hairstylist siya kay timbuhok nito kay na dumapula-pula nga dumabrown der kay 5 John. Kag do bagsak na buhok niya nga duga korte kay 5 John mga pang world class nga mga design la sang artist ang buhok kay 5 John. Pero amo ning ginaliwat-liwat niya na iniya ang na-recover sa mga polis nga suspected sa busay nga posisyon kay 5 John. Pero hambal ya higop siya. Yes. Pamatulan niya na sa korte kung hindi kay man iya. Galing kay manti na-recover ang buy-bust money, na-recover ang buy-bust item. Wala labot sina, may mga witnesses. Ara dang witness nga media, ara dang witness nga barangay official. Paano mo na mahambal nga hindi imo? Amo ganang kay 5 John. Anong rason sa aton nga mga pulis nga ti ko magambal sa hindi ila ti bo sila gusto na pagwaon naman gin planted naman sa aton nga mga pulis mo na. Na tilaban-laban ti 5 John. Amo ganing ti abing ang rason nga iplantiran kisa sa aton nga mga pulis kay nga kilala na sa aton nga mga pulis personal. Ano sa bo sila gina personal siya mo na? Ay, actually kay 5 John, hindi kilala sang police kay 5 John. Yes, Pwede iyan
taga Liganes siya K5 zone. Way minyak balong pulis kung sino ni siya sa Manwa sa Liganes. Kaya ting kapurisan ta. Kriya na destino sa Iloilo City K5 zone. Kagulalabot, sinang aton nga mga pulis. Gapamangkot pa gani kung ano tutuod lang ang mga ngalan kag apelyido. Wotsingon, hindi sila kilala Gakadakpan na sila bangod sa ginatawag naton nga drug by bust mo silingon. Paghatagay kwarta, pagbaligyan na, mo na ipagdakop sa ila. Kag hindi na siya manigar, kag hindi na siya mahambal nga himu-himuan lang sila. Kaya nga, covered ini sang body-worn camera. Yes, K5 John. Oh, di ba? Amo good. Kag karang K5 John, ari naman unay naman to si Sirag, ako na subject dito sa may police station 10, diri sa sakop sa distrito sa Mandaluyong K5 John. May kwanda sa police station 10, may ara man nga nga silda nga ginabutang? Actually K5 John, munang-una pa natin ma-check kung may silda sila sa station. Pero posible K5 John, kay iping sa K5 John sang Sir Black K5 John ako ng Iloilo City Emergency Responders nga opisina ay amo ang police station 10 naton dra K5 John. Okay, sige. Sige K5 John, ang ining balita dito noong gate sang Kalwan sang Mikey. Kung gusto niyo nga magpa-paskog sa resistensya dra, untatay niyo na higop sa buong nga ginakabig nga vitamins baylo na kamodri sa MITC ang alkaline base nga vitamins sa lang kita papaskog sa immune system. Una-una ka makabato gyud siya adlaw nga pagtrabaho nato. Nabakal ni siya sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa tapat lang gid sa Robinson Space Haro, Iloilo City kag sa mga butika mga marapit sa inyong lugar. Kaupod sa patrol si K5 Eric Canizares, ako naman si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat kid sa mga detalina sa mga balita na tipon sang patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 25 minutos nakaligad sa alas 11. Ang mga balita niyo batan ng buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika Extend Food Supplement for Men. Mga K5 ay niya sigurado ga pabasko gid ni. Bisan ano pa sa imo katigulang sini basta mag-inom ka lang sang Extend Food Supplement for Men. Sugid-sugid lang hindi ko magpati nga. Bisan ma-inkwentro mo bisan maka-inkwentro ka pa isang huben. May edad-edad ka na tapos hubin inkwentro mo. Inom ka lang sang Extend Food Supplement for Men. Laba-laba ng imo nga inkwentro partner mo, mahambal mga saan siya. Wow. Hay! Amo pa lang kung isa kasalapo like this. Tingog yabi babae, no? Wow! Amo palang kuni kasalapo like this. Oh yeah, aba. Amo na sa mga K5 ang epekto sang Extend Food Supplement for Men. Sabi niyo kun nga ay ari ini nga maka nga sa diin. Amo ni siya ang nagahatag ka sang dugang nga resistensya sa aton nga lawas. Kag may klavo was kang nagabulig naman sa maayong nga sirkulasyon sang aton nga dugo. Lalabot sina nagabulig ini mga K5 para sa aton sini nga mga kauturan mga ilabi sa mga lalaki. Nagabulig ini sa pagpabaskog kag pagpadula sa aton nga erectile dysfunction. Nagapadugang sang puwersa sa stamina. Kag wala labot sina mga K5 padako sang volume, nagapadamo sang ato sininga inang sperm counts sa mga kalalakinhan. Sa mga kababainhan naman, mga K5 makabulig ini siya para sa pagpabalik sang inyo sininga gana, most especially kung nagaamat-amat na hubas ang inyong mga bubon. Na malipot nyo sigilanon kung maghubas mo silingon, tiil ninyo mala. Kung mala kay il ninyo ang inyong mga bubon-bubon, mala. Siyempre, sino maganahan? Sina nga mga lalaki, nga mga partner. Kaya gusto nila inang nagatubod ang tuburan. Para nga magtubod ng tuburan, inom ka mo sang Extend Food Supplement for Men. Kay ginahikap ka pa lang, naghahana pa lang si mister mo, surumpit na ang sabaw mo. Mga K5,
extend food supplement for men, nagapuswak ng gripo mo. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center. Mga ka-K5 ba? Di magkalipat nga lang niya, extend food supplement for men. Sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5, sa iluhan na to ng iban pagid nga mga balita kag information, nagika naman sa kay ka-K5 Eric Canyasares. Ning may kangtanan sa sining isa ka lalaki itong mga ka-K5 nagasakay sa motor na aksidente pag kadto sa aton nga mga pulis pag responder. Ay may mga dala gali nga mga syabong dungolya. Kagiban pagid nga mga balita kag information na tipon sa ato sining patrol with ka-K5 Eric Canyasares. Sining suspect nga nakuhaan bala sang mga armas luthang sang gin-serving search warrant sa may lapos na talana nga pasakan sang kaso buwas nga adlaw kag ang Chinese national nga nadakpan man mga ka-K5 nagabaligya sang mga kontrabando nga mga sigarilyo. Yari mga detalye sang mga balita upang kita kay K5 Eric Canyasares. K5 Eric sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. June kag sa aton sini nga mga taga Palamati mayong gabigid no. Ang diri may update kita sa raid no nga pike kag smuggled nga sigarilyo diri sa may syudad sa Iloilo. Una kita kay Donel Herota no. Ining si Donel Herota separado ining pagapasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kung illegal possession of firearms and ammunitions kag separado man ang ipasaka sang taga GTI ka-K5 John kay sa aton sini nga mga taga Palamati. Ini si Donel Herota ang unang ipasaka siya nga kaso sang kapulisan ining RA 10591 suno kay Police Lieutenant Wilfredo Hofilenia ang team leader sang 4th Special Operation Unit Maritime Group ka-K5 John. Dari nga ginaklaro ni ni Lieutenant Wilfredo nga hindi ni sila ang makafile sang kaso nga property code o kon RA 8293 o kon ano ni siya ang Intellectual Property Code of the Philippines ka-K5 John. Ini bangod nga madamo sang ila sin nga pagpakamalaot nga nabaton nga wala kuno nila na pailan sang Intellectual Property Code of the Philippines ining Chinese national nga nakuhaan sang milyon nga balor sang smuggled cigarette ka-K5 John. Kaya mo nga ginaklaro niya gid sa aton sini nga mga tagpalamati nga ang taga JTI o kon Japan Tobacco International ang makafile sang kaso kag dari buwas o kon sa Miyerkules base kon ma-file naman ang kaso nga Intellectual Property Code of the Philippines sa sining mga arestado kay magapadulong dari ang legal counsel no sang taga JTI agod nga personal nga iplastar ang kaso nga ila sining ipasaka ka-K5 John. So far, amo nang nangaton nga nakuha ng information regarding naman niya sa kay Donel Herota, amo ning separadong kaso man no ang ila sining ipagapasaka ang ining 10591 kaya mo gini ang pasakaan sang aton sining mga kapulisan bangod sa pagka-recover sang mga armas utang amo ang 3 ka 45 caliber pistol, isa ka machine pistol kag isa ka shotgun ka-K5 John. Amo na siya ang pasakaan sang kaso sang aton sining Port SOU sang Maritime Group ka-K5 John. Dari naman kita sa ilo kita sa update naton sa may Lapos area naman ka-K5 John. Ang barangay Tanod wala na nagpasaka sang kaso, ang ginkastigo nga Tanod. Hindi na siya kuno magpasaka sang kaso kay wala man lang pag-itsindianay ang ila sining rason
Kaya mo tong sa aton sini nga mga ka-K5 balikan naton. Nagparking ini siya ka-K5 John sang iya sini nga salakyan sa atubang balay, no, sang wala pa makilalaan to kay kagabi wantot sa nung sino to ang mga nagkastigo sa iya nga lunsay yara sa impluensya sa makaulubog nga Ilimnon. Kaya sang yung parking ng iya nga salakyan, hindi may okasyon ang atubang balay isang ginparkingan niya. Karon ginbutangan na misa. Hindi karon magyan sa mga pumunuyo. Tingnan daw kakuha niyang salakyan kay dumay gamay nga pag binaisay nga natabo. Kag ginkakibot sini nga ginsumbag sa ginampusan sa botelya ka K5 John. Kaya mo itong nagpadangan siya sa reklamo sa may barangay o kon sa may police station 8. Kag dito na mga 5 pag 20 sa nga po natabo kag mo to mapasaka gid si tani isang kaso galing kay do na storyahan man niyabla ka K5 John kay hindi man iwan isa man lang sila ka lugar. Kaya mo tong sabton ng sang mga suspitsado ang iya sini nga pagpabulong sa nang kuniyang pilas sa baba kag sa pila pa ka parte sa iyang kalawasan ka K5 John. Okay. So para mo lang nga aton nga natipon nga balita nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5 no bantayan ang aton nga eksklusibo subong nga pagkwaon nga balita diri sa syudad sang Iloilo ka K5 John kag sa aton sini nga mga taga-Palamati. Ini nga balita ginadulong sa aton sa Kalwan sa D3 Bayo. Ang D3 Bayo sa ranggit nga makaprotektar sa aton sa trangkaso ilabi na gid sa ubos sipon kag hilanat. Ang D3 Bayo mabakal sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Uy nga napamtang dira sa kilid sa Robinson's Place, Saro, Iloilo City kag mabakal man sa mga butika malapit sa aton nga mga lugar. Direkto sa patrol kaupod kay K5 Aaron Lloyd Rifuyo kuno sa K5 Eric Canyasares para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Kapay pa nga ang ginamonitor ni K5 Eric nga balita subong nga gabi. Hindi na makahingabot sa ako na kay mapilitan naman ko ni karon sa pagkanta mo. Abot ko na doy. Kung ano naman ang ginatirada nyo da. Kabay pangaway ka pamati ang subject. Pamati ang subject basi mambal sa ngayon. Basi ako ni. Ala, sige sa ato siling nga pagpangalagad mga ka-K5 standby ka mo ha kay kwaon na to ng iban pagid nga mga balita kag information ay ni may kang tanan sa siling ang PRO6 naton karon nagpadala na sang sulat sa immigration para sa record sang mga nagagwa sulod nga mga Chinese nationals diri sa Western Visayas. Budlay na. Basi bala ko nang ibandi ka kuno kadto ni gali kay mga intel gali bla mga spy gali bla. Tapos ang ibandi ga negosyo nila illegal. Kag ibandi basi bala ko nga gapakuno-kuno lang. Gali kay ga target na sila ginalantaw na nila kag ginabutangan nila sang kwan. Sang tali bla kay 5 Andre. Kasi nabutangan nila bala marka bla niya dring marka niya di patupon ang kwano ang inang missile para nga pagtupadi sa kamsakam gido. Para maigo gido. Ano na bla? Buti lang ba si mga spy blang iban mga illegalista. Ang iban di ba si bla kon mga passport nila ni mga nagka-expire man bla. Mga kakipay balo naman kamo sa Pilipinas. Pilipinas siya why ni sila yan nagakwan. Lain sa iban nga mga lugar bla kay 5 Andre. Nga sa iban nga mga lugar ang tanan-tanan nga mga inang mga turista, mga nagasululod nga mga taga-iban nga mga lugar gina-inspeksyon nila kay 5 Andre. Nya katuan tabi to sila nga mga Pilipino dito sila gailistaro. Dali din, lisensya mo palang tawa kami abi sa imo nga passport. Kaya kung expire passport mo, ni siyempre lagyo ka. Amo na tawag naton nga TNT bla. Tago ng tago. Bla kay expire ng ilang nga mga kwan, nga mga passport.
Ati diriya sa aton yung mga kakifay boy na diya domot ko gaano mga taga-immigration gamo na. Mga kakifay boy gani kadto guro ga inspeksyon mga kwanta di mga opisyal tadi. Magambal nga friend dali lang daw ga start ka di daw ayaw. Ga start ka lang di pero daw ay ano may passport ka pa. Nan. So mas mayo na nga mga kwangit nga monitor mga kakifay. Iban pagid nga mga balita ka informasyon balikon naton karon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Tiempo na ni sang pag-inom naton sang klinika DTX Coffee Mix. Sa mga kauturan naton da nga daw indi gid kamo mabuhi kun waay kamo kafe. Di mga ka-K5 diri kamo sa cafe nga healthy. Kay naga-cafe na kamo, naga-detox pa kamo, nagabulig pa ni pahubin sa aton nga lawas kay naganami sini. Kay naga-detoxify sa aton sini nga lawas mga ka-K5. Kay nagapanami ini kay nagapahumok sa aton nga pagwa sa mga higko sa lawas ta. Pangihi ta mayo. Kag wala labot sina tinaga-sexy kita. Bangod mga ka-K5 nga nagabulig ini para sa pag-burn sa ato sini nga mga fats. Kag wala labot sina pwede kamo nga makapaniwang bangod kay once nga magkaon kamo kung mag-inom kamo sini may upod ini siya nga chia seeds nga kon makainom kamo nagabulig ini para sa magapabilin nga busog kita. Bisan way kita gakaon mga ka-K5 da busog lang kita gihapon. Amo na kon nga kakalipatan ta nakaon ta pero bastante sa mga vitamins ka mga mineral. Rason nga hindi man maguba ang imo sini nga lawas ba naga-diet ka lang pero hindi maguba nga aton nga lawas bangod kay bastante makita sang nutrients kag sang mga vitamins ka minerals sa kinahanglanon naton nga ara mga ka-K5 sa Klinika DTX Coffee Mix. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, mga ka-K5 sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Oras las 11:40. Kampiyon sa balita, kampiyon sa... Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings
everything. That is why I am always sharing it back to you. And I always make sure you people enjoy your stay here in my company. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. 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 As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyong nga estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Night Watch, June Alojado, Kapulot, K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot na kita sa 51 minutos na nakaligad sa alas 11. Wala makuha ng chimpo ta K500 klasig, no? Di panghingagawon tara ang mga pila na ka mga balita kag information. Halin sa ato sini nga mga iban pa nga mga K5 Patrol Reporters. Check naton una mga balita nagikan sa kay K5 Alex Escalante. Nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Probinsya sang Iloilo padayon nga nagahulat or ginahulat ang approval sang LTFRB sa ginpasa nga LPTRP. Nag-suspend naman lang ni ang pag-implementar sa aton nga modernization program sang transport, hindi ba? Pero may LPTRP pa. Kasyagit gani gina ang mga pila ka mga cost-oriented group, sila binagid ang mga grupo sa mga chopper ngani mga naga-no to face out sang mga daan nga mga jeep la. Mga ka-K5 kag may rekomendasyon nabing Senate, no, kung Senado nga isuspend ana ini ang implementation mga ka-K5 sang ining modernization program sang transport mga ka-K5, no, transportation. So tapos subong may LPTRP pa yung ginasubmit ang probinsya, kasinggit na ganito mga taga diri sa syudad nga isuspend man ang pag-implementar mga ka-K5 sang LPTRP. Kaya bari, check na to ng mga detalye sa mga balita nagikan sa kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampyon Report. Ka-K5 June, ginahulat pa sang Iloilo Province ang approval sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa ginpasa nga Local Transport Route Plan o kon LPTRP sa Iloilo Province. Suno kay Board Member Ramon Soliano, ang Committee on Transportation, Communication and Public Utility Chairman sa Sangguniang Panlalawigan, ginpayag sinino nga nagahulat na lang sang update ang opisina ni Mr. Marinilios, ang aton nga Provincial Management Office sang plano
sa opisina sa Department of Transportation. Tugang pa sa natong dan, tion nga ma-approve no ang plano ibalik na ang LPTRP plan sa Iloilo Province para sa iya nga implementasyon. Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggi makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang nabatian ng mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. Mga K5 this time. Sari kita sa mga balita na nagikan sa kay K5 Kim Kaluyoy ni may kang tanan sa report partis Buayaw. Nakita nga Buaya mga K5 dito sa may isla sang Boracay. Isolated incident suno sa taga DOT Region 6. Report kag detalye sa mga balita nagikan sa kay K5 Kim Kaluyoy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 June, makabig nga isa ka-isolated incident no ang ining pagkakita sang saltwater crocodile sa isla sang Boracay sang tinalakdan nga adlaw sandig sa Department of Tourism o kon DOT Region 6. Angot diri, mahimo nga nagikan ini sa kaiping nga mga probinsya nga naanod sang mabaskog nga balod tugas sang sining Typhoon Karina. Adugang pa no, nga ginpasiguro sang nasambit nga talatapan upod ang Department of Environment and Natural Resources sa kon DENR Region 6 kag local government unit o kon LGU Malayaklan nga nagapabilin ang lugar bilang isa ka safe destination para sa mga lokal nga residente kag ila binagid no sa mga turista. Nahibaloan nga base sa mga otoridad, ang nasambit nga buhaya ang may kalabaon nga 2.5 meters kag nagabugat naman no, sang 50 tubtob sa 60 ka kilos. By the way, K5 June, happy birthday sa atong sining nga idol. Salamat. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DRX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sundanan kami nga dua birthday. Gapon birthday niya, suwong birthday ko man. Sa mga taga Leon, galing ka sundanay birthday na. Kung nga, kung makilala sila niya, legends are born on July. Hindi na ako ga-claim migo ko to nagamban. Sa kay Jenny Halyorina, may gabi. Thank you sa thank you sa greetings. Siling ni Jay De La Cruz, siling may raid sa Simon Ledesma subong sa Haro. Drug by bus operation drug by bus operation kung raid kung mga K5. Sige lang anyway, salamat sa ginatang information si kay Jay De La Cruz no. Ang tawon ta kun may ara gid man mga K5. This time sa ilo kita sa mga balita kang information nagikan sa iban panaton nga mga K5 patrol reporters. Check naton mga balita naman nagikan sa kay K5 Karen Badilla ni may kang tanan sa PRO 6. Nagpadala sang sulat sa immigration para sa record sang mga nagagwa kag sulod nga mga Chinese nationals sa Western Visayas. Balita nagikan kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 June, nagpadala sang sulat ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sa Bureau of Immigration para makapangayo sang record no sa mga nagagwa dire o nagasulod nga Chinese national sa Western Visayas. Ini ang pahayag ni PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki sa ginpatigayon nga press conference kaina dito ya sa headquarters K5 June. Apang suno kay Wangki nga nagpamalibad ang immigration nga maghatag bangod man sa Privacy Act. Bakag bangod man sini nagmando ang PRO6 sa tanan niya nga tropa nga i-monitor sa gihapon ang presensya sa mga Chinese dire ilabi na sa ginapahayag nga mga subdivision sa Iloilo City. Kag dugang pa sang PRO6 director nga gin-monitor ini sang Iloilo City Police Office o kon ICPO pero negative tanan K5 June ang information nga may Chinese nationals nga nagapatigayon sa illegal activities diriya sa syudad K5 June. Ini nga balita
balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Caramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mayang gabi Mandira, kag salamat sa pagmonitor sa kay Sir Benji Astorias. Siling niya, mayang gabi siling niya Sir John, niya kasi gabong radyo ko. Kag sa kay John Mar Basi Hiraldoy. Thank you man sa greetings. Kag si Marivic de Grisha. Siling niya, Idol, pila man kadlaw sini wala ko kapamating radyo ko nasunog ang kordya. 24/7 andar yabi surrender gid. Nya pero okay na kay na Elisa naman na. Sadya naman pamati ko sa K5. Nya do may kaupod lang ko nga naga kuan nga nagapanahi na mo nang nami. Gapanahi galin ni sa sastre ni no. Marivic de Grisha. Katapusan nga balita, informasyon nagikan naman sa City Hall with ka K5 Jenny Kauyunan. Mayor Jerry Treñas wala ginatolerar ang mga illegal nga aktibidades sang mga foreign national diri sa syudad sang Iloilo. Pero mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga Report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, wala ginatolerar ni Mayor Jerry Petrañas ang mga illegal nga aktibidad sa mga foreign nationals diri sa may Iloilo City. Suno sa alkalde ka K5 June nga may mga plano sa karon ang ICPO agud matapna ang mga aktibidad sining mga foreign nationals. Dugang panetran niya sa K5 June na kun mayara sang report sa mga illegal nga aktibidad dapat gilayon nga aksyonan sang National Bureau of Investigation kag dakpon gid ini sila gilayon ka K5 June. Samtang dugang panetran niya ang Bureau of Immigration K5 June ang may data sa mga foreign nationals diri sa may Iloilo City. Hugot naman ta K5 June na ginapanindugan sa alkalde nga dapat dakpon gid ang mga gahimo sa mga illegal nga aktibidad foreign nationals man o kun hindi. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report yung gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano na lang ni mo, kay tapos na. Tiyempo talaga lang naging mga ka-K5, no? Ariwa, ang bahanon, pampatulog sa inyo, ha? Nanay, nagikan sa kay Hazel Mayer. Sa mga singers da, i-memorize nyo na ni, kagkantahon, ang makakanta, sinising insakto, may premyo nga 5,000 pesos. Nanay by Hazel Mayer. Maayong gabi sa tanong nga mga nanay da. Kita ngunit dito sa tip-tip ko nakauukit
pangarap ko'y narito ka. Itong aking hinihiling, daos puso kong dalangin. Itong aking hinihiling, daos puso kong dalangin. Na mga ka-K5 kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa nga salamat gid sa inyo tanan-tanan nga pagpamati kapag pag-upo diri sa aton nga pagpangalagad sa aton karon nga Lunes nga edisyon. Kita buwas sa gabi sa mamigapon nga pangalagad sa mamigapon nga takna kag waragwagan. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 John Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang himpilan na